Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, beloved brother and sister in Christ and friends of this gospel program. I hope and pray that all is well with you and your family by God's sustaining grace. We are together again in our program, God in Our Homes. Maayong hapon sa aton tanan. Ang first Sunday na subong sa October, and in a few more days, December na. I am so happy to be with you this afternoon. Ako si Merceline Daniel Zahula nga mag-upod sa inyo sa pamalantong sang pulong sang Dios. Kanami isang aton introduction ng God in Our Homes. So before we continue with our fellowship meditation this afternoon, mamati kita sa isa kanami nga kanta, Household of Faith. Here we are at the start, committed to each other by His word and from our hearts. We will be a family in a house that will be a home, and with faith we'll build it strong. We'll build a household of faith that together we can.
song for this afternoon, Household of Faith. Gusto ko nga i-greet ang amon ang pamilya sa Hesuan, si Ma'am Hugo sa amon nga MC. Salamat gid sa padayon nga pag-support. Kag sa Tuesday, October 5, inang ato ng World Teachers Day. So in advance, actually October is ginakilalang Teachers Month, no? So October 5 will be World Teachers Day. So gusto ko i-greet ang aton nga mga teachers dira tanan-tanan sa Hesuan. Amon man nga former nga principal si Ma'am Milagros Makayan. Happy Teachers Day kag sa tanan nga mga teachers nga professional teachers, or you are teaching in any way you can sa mga gagmay din mga bata, mga ibang Sunday school teachers or mga parents man nga nagatudlo sa ilang mga bataan sa anuman nga paagi kita tanan nagatudlo. So happy Teachers Day sa tanan-tanan, kabay nga ang Ginoo padayon nga maghatag sa aton sang patience and love, no? Kay ang aton di kagina nga song ano mo inang Household of Faith na amo na aton nga prayer sa aton nga mga panimalay kag kon sa aton nga school extended man ang aton man nga panimalay man, no, do family man naton sa school o kung sa inyong mga grade sa inyong mga area, sa inyong community may mga small groups kamuda nga ginatan-aw nyo mga second family. So you are everyone is a teacher, I believe. Kaya kung di ka man formal na teacher ka formal na teaching sa academic abi, o kung hindi kaya professional teacher, ang aton nga kabuhi nagatudlo gid sa kahit pa paano sa aton nga mga neighbors. So congratulations, so far doing so good ang aton mga teachers. Kay ikaw man sa hapon nga ini, salamat gid sa imong nga pagpamati. Salamat sa imong nga paghatag sini nga tiyempo kag abay nga sa aton nga pagpamalandong danay sa sini nga hapon. Ikaw abyan mapakamaayo gid, no? We will be talking about family, no? Amo ning ang ginpili naton nga kanta, Household of Faith. So maybe siguro paminsay nakamutra ang akon ayhan nga pamilya, Household of Faith. Kaya kanami balabyan kagina sa chorus, no? And when the strong winds blow, it won't fall down. Do kung naglantaw ka bala sa balita abyan ay kadamo na gid sang mga problema sa panimalay, no? Ako nagatan-aw ko permis sa daka channel nga daw ba direkta sila nagapautwas ng ilang mga problema, ang mga kabit bago sa ina-explikaran ko ng akong anak kung paano may mga nagakabit, no? May mga kabit ko, no, mga sitwasyon. So sa sini nga hapon, if you are already married or single, I know God has something to say to you. Gusto man naton pasalamatan ang aton nga station manager si Ma'am Nona Magbanwa. Salamat gid. Salamat man sa aton nga sponsor sini nga program, si Mr. Robert and Erlinda Johnson. Amo na silang aton naman nga extended family daton sila sa US, pero padayon din sila nga naga-support sini nga program. Kag ikaw man abyan sa imo nga pagpamati, ang imo nga pag-support amon man kinahanglanon. Hindi ini para sa amon kundi para ini sa aton tanan, especially that we are facing sang iba-iba nga mga problema sa adlaw-adlaw, no? Ang iban basta sa sini nga panahon daw ang makapitan gid naton, sigurado ako abyan ang aton nga Dios. Our government, we are expecting something maybe from the government, no, sa bigger family naton. As all Filipinos, we are expecting something from the government, and then we will just be frustrated kaya wala nila na abot ang aton nga gina-expect nga ihatag nila sa aton, or we are expecting sa aton nga employer, or we are expecting something sa aton nga family, o ikaw nga abyan you are expecting something sa isa ka relationship, o ikaw abyan ara ka obra, you are expecting something sa imo man nga employer, sa household abi, o kung sa mga small man nga mga ulubrahan. Ang tanan, no, others may fail, but God's promises iya nga i-fulfill. So this afternoon, basahon ko abyan ang Genesis chapter 24. Bilog na chapter ang aton nga pamalandungan, but I will just read verses 1 to 4. Kung may ara ka nga Bible o kung paabot mo sa inyong mga balay, pwede mo na siya matapos kay katahom-tahom gid nga love story ini. So Genesis chapter 24 verses 1 to 4.
Abraham was now very old, and the Lord had blessed him in every way. He said to the senior servant in his household, the one in charge of all that he had, "Put your hand under my thigh." Amo ni paagi nila mag-promise, no? "I want you to swear by the Lord, the God of heaven and the God of earth, that you will not get a wife for my son from the daughters of the Canaanites among whom I am living, but will go to my country and my own relatives and get a wife for my son." So siguro abyan sa mga nagapamati kasi ni do gina-imagine mo na ano ini ayhan nga love story. Pagkamayuhon sa Ginoo kita tanan sa aton nga pagbasa sa iyang mga pulong. So siling ko kagina, we will be talking about our families, our household, no? Diri medyo laba ni siya no ang chapter 24 hasta gid ni siya sa verse 48. So since yung laba-laba sini and we just have 30 minutes here, makuha lang kita sa mga nami o di mga parts, no? Sections kang pertinent sections ng sini nga chapter kag das na mahatag kita sa application sa aton man nga kabuhi. So dali nabasa naton kagina nga ginsugo si Abraham tigulang na. Kag sa sini nga chapter 24, patay na ang iyang asawa nga si Sarah. So siguro at this time si Abraham nalantaw niya ang iyang bata nga si Isaac no nga niya daw tigulang nako. So kinahanglan ko na nga iplastar ini ang akon nga anak. So, ginpadala niya ang iyang trusted nga servant siling dito do mayordomo bala no nga magapangita sang asawa para sa iyang bata. Well, kamo nagapaminsan man kamo sina nga kung medyo maedad na, medyo pressure nyo ng mga bata nyo para mangita sa ilang partner, sa ilang kabuhi, no? Subong doon din na yung mga arranged marriages. Tanaw kita sa mga Korean movies, so uso pa, ambot ng konsining 21st century, uso pa dito sa ilain ng arranged marriages. But in the olden times, I think this is common. Sang dito ko sa Mindanao, nag-work man ko to sa mga tiboli, common man ito sa ila. Nasyakit ko nga sang bag-ulang ko to, ang natudlo ko to sang literacy class man, no, aside sang church work. Ang bata, mga 9 years old, 8 years old, sila nga, ma'am, mo nang akon nga bana ko. Aba, I mean, kung may mga bana na, gilik samtang nagabusong pa lang, gina-arrange na nila kung lalaki na imo ba ni akon, mag-asawa na sila, and then may mga dory na sila. So, ang ambot ng subong, that was a long time ago, no. I was there around 1986 sa mga tiboli sa South Cotabato. So, diri, sa verses 1 to 9, makita natin nga ang misyon sining trusted servant, sining mayordomo ni Abraham, pangitaan nga sang asawa ang iyang amo. Medyo budlay ini nga misyon abyan, no, nga hindi lang sa mangita sang special nga sapatos or produkto or hamel abi o kung ano man dira nga material nga butang, pero ang iyang misyon mangita siya sang asawa para sa iyang amo daw kabudlay, no. So ini nga custom kitaan na naton siguro nga inang nabudlayan man ang servant. In fact, makita naton dira nga may mga questions siya pero gintagaan gyud siya sang mga specifics ni Abraham. Hindi nato mabalaan kung base si Abraham kag si Sarah arranged marriages man sila, no, nga ang nagpinsa si Abraham nga i-arrange marriage siya man ang iyang bata. Wala ginhambal pero kita naton nga ang marriage ni Abraham kag ni Sarah ay nangin maayo gid. So siguro amo ni nga gusto niya nga himuon man sa iyang bata. So, ano ang mga specific conditions diri ni Abraham? Sa verse 3, sila niya ginpaswear niya, ibang mga pinky finger, no? Okay, promise kagid ha, o kung I swear, I promise, ang mga amo na ipabutang diri sa tay ni Abraham ang iyang kamot sa iyang servant. Kag nagsiling siya diri sa verse 3, that thou shalt not take a wife unto my sons of the daughters of Canaanites. Hindi siya gusto nga dira makuha sang asawa ining servant, kundi dito sila nga balik ka dito sa akon nga
kinahalinan kay siling niya ang mga balaan ni Abraham ang mga Canaanites, no, lain ng mga Diyos-Diyusan niya nga gina-worship nila, nga gina-serve nila. So gusto ni Abraham nga makuha dito, mabalik dito ang iyang servant sa iyang ginhalinan, dito siya mapili sang asawa para sa iyang bata. Nakita naton nga sa damo ang mga sitwasyon, abyan kung ikaw isa ka believer sa sini nga apon, siguro if you are in a difficult situation sa imong married life, basi hindi nagtuon sa kabubuton sang Ginoo. Kita naton diri nga ang si Solomon bala sa iya man nga kabuhi man ni Solomon sa 1 Kings 11 chapter 4, naglayo ang heart ni Solomon sa Dios because of his concubines. Kadamo-damo sa naging asawa ni Solomon. Ang iban niya nga ginpangkuha niya sa iban nga mga countries, nagkadto dira sa iyang palasyo, pero dala nila ang ilang mga Diyos-Diyusan. Kag dito na amat-amat man palayo ang heart ni Solomon sa Dios. So it's very important sa mga single nga nagapalamati dira, ikaw basi ipamati kadaan you are planning na to get married. Very important kid ang imo nga i-consider kung pareho kamo sang inyo nga ginatuuhan nga Dios, no? So amo na ang first na condition sa magiging wife. Another condition is that nga mangkot ang servant kung pwede niya dalon sang servant ang bata dito si Isaac. Sambal sang ni Abraham no sa verse 5. Hindi mo gid pagdalon dito ang akon nga bata. Hindi ko na pag-updon si Isaac nga ayhan. Napaminsarad mo nga hindi gusto pa updon ni Abraham si Isaac dito nga upod ka to kag mangita ka man to, no, nang daw ga shopping hindi man mo sinano. So siguro basi kung may mga, of course may mga reasons ginaiya si Abraham nga ang hindi pagpakatuon dito si Isaac sang madumduman nato nga years prior sini nga chapter 24 gin sacrifice, no, gin attempt ni gin pangayo sang Dios ni Abraham nga i-sacrifice niya si Isaac. So damo gid ang kabalo nga manggaranon ini katama si Abraham, aba siguro kung i-kidnap o kung kidnap for ransom kung sa modern times, no. So hindi gusto si Abraham, I don't know, hindi man gin-state sa Bible, we are just contemplating kung anong rason. Abyan siguro may napinsar ka man no nga wala gid paupod ni Abraham si Isaac dito kundi ginsugo yan ang servant kag mapabilin lang there is Isaac sa tupad ni Abraham. Of course he's already old, so kinang gusto yung mga ara permi sa tupad ang iyang bata. So siling sang servant nga papaano ini malakat ako, pero kung paano kun ang mapili ko nga mapangasawa sang akon nga amo nga si Isaac hindi magupod. Paano abi na no tinakadto na to siya abi mo lang ng mga kunya lang ng mga questions, no, basi ko magabot ko to may napili na ko hindi siya magupod. So siling ni Abraham ang napili nimo kung hindi magupod wala ka sang salabton sa akon. Okay, so ang sunod natin nga makita dira paano niya mabalaan ang servant nga amo na siya ang magiging ang perfect nga wife, no, nga ang chosen one o the right one na para sa iyang amo. Dira makita natin sa verses 10 to 32 nga hindi mabalaan sang servant kaya paano kung man kadamo sa mga gwapa nga mga babae o kung abila ba buhok o kung siling nila pag ng mga lalaki ko, no, pag mag-asawa ka mo check on yung gid ang kamot sang babae kun pero tika ho mo kabota maran ina, no, may amo na iba niya kondisyon nila si anong pangasawa mo haw ng magiging alila mo, no, pero ang deep diriya kanami bala sang ginpili sang servant kung paano niya mabalaan nag-pray siya. It's very important for us to really when we make decisions, no, mga muyo gid kita kag mamangkot kita sa Ginoo paano naton go about ang aton nga plano o kung ano ang ihambal sa Ginoo para sa aton nga mga ginaobra adlaw-adlaw. Wala kita kabalo kung paano gaano kadugay ang pagpangamuyo, pero sa nga mga panahon ang servant kaini may dala siya nga 10 camels loaded with the best Abraham had to offer. Mga gold,
silver, gold tanan, no, kilo-kilo, mga tela, tanan nga pwede nga mairigalo. Kaya sa verse 1, parang nabasa na itong kagina nga, gin-prosper, gid sang Dios si Abraham in any way. Sa tanan, gin-prosper siya. So, ginpadalaan niya sang pangregalo, kining servant, sa mapili iya nga magiging asawa. So, ang kita naton nga may mga specifications man dira ang servant no kung sino ang iya nga pilion. Pero siling niya ang imo lang ni kung ini nga babayi nga painomon sang tubig ang mga animals, hindi lamang mga animals no nga dal niya basta-basta kundi may pulo siya ka camels, bawo kadamo no. So namo nang siling niya pungko siya sa may well nga kung sa din maghapon bala ang ako timpo na sang pagpainom sa mga hayop pa nila sa una tira na dagasagkob ang tanan ng mga babayi. So nami ang ginpwestuhan sang servant amo na abyan sa sininga hapon bala kung ikaw single pa kay nagapangita ka sa imong mga pangasawa, kung gusto mo makikita sa maayong asawa didto ka man makadto sa mga nami nga lugar no, hindi ka man makadto sa mga lugar nga daw makompromise man ang imo nga ginapangamuyo sa Ginoo. So diin siya nagpungko didto gid sa lugar nga kung sa diin ang tanan nga mga babayi paghapon na magakuha sang tubig. So dito na siya siling niya dapat ang isa iya ka sign no nga ang babayi mapainom sa iya nga mga camels. So siling diri even before sa verse 15 before niya matapos ang iya nga prayer nakita na niya before he had done speaking that before Rebecca came out who was born in Bethuel na nag-abot na no na wala pa siya nakatapos sa iyang pangamuyo ara na ang sabat bo abyan bala may sugid ko sa imo nga sang pila na ba ang amon di bala nga tubig ka problema gid namon so ay na nagaulan subok kag ang akon nga drum diri nga ginapunduan sang tubig do kanubo na gid. So I was just praying yesterday nga Lord paulan naman so hindi gid magulan guro ay so Lord para tubuda ang amon nga tubig and I was so surprised abyan sini kaagahon alauna imedya sang kaagahon nag-abot ang tubig. So daw lumpat gid ang akon nga ipusoon sa pagpasalamat sa Ginoo sa pagsabat. So do na imagine ko bala ang joy man sang servant kay ini nga even before he finished praying nag-abot na ini si Rebecca no kag nagpangayo na siya sang siling niya pwede mo mapainom sa verse 17 let me, I pray thee, drink a little water of thy pitcher. So, siling, okay, drink, no? Pangin painom na siya, and I will draw water sa verse 19, for thy camels, dara na ang sign, siling niya, mainom ikaw, kag painomon ko man ang imong mga camels. So, ka-perfect isang sign, no? Yan may ginapangamuyo ka bala sa Ginoo, nga nagahulat ka sang sign. Hindi man ni amo ginipelmi nga may very clear gid nga sign, no? Pero, deep in our hearts, you will really feel, kung ina nasabat na sang Ginoo, kay there is peace sa imo nga tagipusoon. So, sang natapos na napainom na siya, siyempre, no, to acknowledge man, gin-reward siya, itagaan siya sa mga, ang gold ring and 2 wrist bracelets sa tanan mga gold. So, ang ginagaluhan siya kay because she was very kind, no? Pero, sa verse 23, ginpamangkot na niya. Kaya diba ang isa to ka-qualification habang ni Abraham dito sa iya gid nga lugar, sa iya nga mga relative, makuha sang asawa para sa iyang nga amo. So siling niya, whose daughter are you? And is there room for us at your father's house? Ba, sino ka? Luga ko ba nun? Sino ang imong nga pamilya? Kag may maistaran bila kami din there's plenty of room. Kag may pagkaon pa para sa imong nga mga camels. Wow, di daw ga excited na gid ang servant no amo na gid ni siguro ang magiging asawa sang akon nga amo nga si Isaac. Siling diri ang iya nga tatay si Bethuel nga si amo ni siya ang great granddaughter ni Nahor nga utod ni Abraham. Amo ni sila napabilin diri sa Mesopotamia sang si Abraham si Sarah kag sila nagkadto sa Kanaan sa pagsunod sa tawag man sang Ginoo sa iya. So at the very least distant family relative ini si Rebecca.
Ti iyang kadto na to sila, no? Sa ara na kita sa verses 33 to 60 ang proposal na. So kompleto na ang sangin pangayo ni ng sang servant nga dason siling niya painuman kag relative man ari na subong ang proposal na, no? So medyo laba ini makadto lang kita diri sa mga dokonami, mga exciting gid mga points, no? So gin-explain ng servant gina-explain kag istorya yan na kung sino siya kag kung nga aara da siya, no? Gin-explain man niya sa mga following verses dira kung paano siya naghatag sang requirement kag paano ini nagiging answer si Rebecca diri sa iyang mga requirements para sa wife sang iyang nga amo. So sa verse 49 naghambal na diri siya nga and now, if you will deal kindly and truly with my master, tell me, if not, tell me that I may turn to the right hand or to the left. Kung masugot bala ka mo sa amo sini, kagin sugo ako diri, kini-speaker yan no, ang rason kung arada siya. So, siguro ma-imagine natin kung ano na ang nagakinaon na sila, lulupod na da sila. Kaginhambal sang servant ka amo ni ang akon nga ginpresentar na niya ang rason gid kung ara siya. So pag silingan ni ihambal niyo sa akon kung masugot ka mo o kung hindi kay mapadayon ako sang akon nga purpose sang iya mapadayon siya sang pagpangita kung noon para na ang mga signs ara na nakita na niya. So diri makita naton diri nga siguro sa family nagtulukay sila, no? Kag kita nila syempre damo dalang mga gold ang kwan mo ang ining servant gayud pa kadto dira, no? Damo gold, damo camel siling nga nila basi ano pagadayan ang pwede yan ni mahatag kis ablab yan maka do nakadapanungdo man kita sa mga amo sini nga sitwasyon nga magpili sang aton nga partner i-consider tagid ang guidance sang Ginoo sa aton. So si Laban kag si Bethuel nagsiling silang okay sa request sang servant nga amo ni siya ang napili kag sabat sa akon nga pagpangamuyo. Pero sa verse 51 mabasa naton dira nga Rebecca is before thee, take her and go and let her be thy master's son's wife as the Lord hath spoken. And it came to pass that when Abraham's servant heard their words, he worshipped the Lord, bowing himself to the earth. Wow, praise God. Abyan na sabat sang Ginoo ang iyang pangamuyo. And what was his response sa sabat sang Ginoo sa iyang pangamuyo? He worshipped the Lord, bowing himself to the earth. Amo ni ang pinakanami gid nga response naton abyan sa pagsabat sang Ginoo sa aton nga pangamuyo. Ang kis ang sabat sang pangamuyo naton hindi gid man pareho sini nga do ka kadasig gid, no? Nagdason do ka particular gid. Ang sabat kis sang Ginoo sa aton is to wait. Kag very impatient kita at times sa pagpasalamat sa sabat sang Ginoo nga magulat. Pero nami ang response gid nga padayon nga pagsimba sa Dios. Kung may ginapangayo ikaw abyan dirayhan sa imong mga family may mga problema, padayon gid ang pagsimba sa Dios, no? So sa verse 53 ginpagwa na sang servant ang tanan nga mga jewelries, silver, gold, raiment kaginhatag na tanan kay Rebecca kag sa iya man nga utod kag sa iya man nga nanay, no, daw Dory kung amo na bala nga gidahambak sa verse 54 dira ba nagparty na sila. So, makita natin nga kadami, do ka-smooth lang, pero wala na nadayagin specify siguro ang mga naagyan pagid ng mga mabudlay. But the point is, when we pray, God answers. No? Hindi lamang mag-answer sa ngayon, pero may mga blessings pagid that goes with that. Kita natin diri ang generosity gid ni Abraham, no? Nga generous, nagiging very generous si Abraham because he just want to demonstrate God's blessings man. Kung gina-bless kita balayo sang Ginoo, we are blessed not just to keep the blessings sa aton nga kabuhi, but to share that blessings to others. Kung paano kagin pang pakamaayos ang Ginoo, hindi na pa-stop lang sa imo, kundi dapat mapadayon pagid na sa iban makabatsyag man sila sang pagpakamaayos sang Dios.
Hindi nato mabalaan kung ining mga utod nga ni Abraham nga ini pareho man sila no sa gasimba sa Dios nga buhi inasimba ni Abraham. Ang aton lang nabalaan nga hindi sila maka-argue sa testimony ng servant that God has been so good and is good sa iyang amo nga si Abraham. Kag ini ang mga dala niyang mga pasalubong is a proof sang goodness sang Dios sa kay Abraham. So sa verse 54 mabasa na natin dira ang following no ara na ang party, siguro may bridal shower na ang ano diri bala abyan nga all throughout sini nga pag-inistorya nila do wala gid nila napamangkot si Rebecca. No ti anong opinion mo? Sila lang ang mga tigulang ang naglistorya do amo gina-practice sa una dito sa Mindanao ng mga parents lang ang naga-inistorya pero ang bata ya mahulat na lang sa desisyon. Okay? Kung makita naton nga ang mga arranged marriages because ang parents daw gusto nila nga daw mas ma-preserve nila kung ano man ang ara sa family, no? But at this time, sa aton nga liberalism na nabala, do masyado nakaliberated kag ang mga bata, hindi na sila gusto nga pakialaman sila. But children, I tell you, ang aton yung mga ginikanan, ang lang na ginapaminsar, it's your best. No? Why na sila nagapaminsar sang lain? Maskin ang pagsugo ni gani ni Abraham sa iyang servant wala iya magin Abraham balan si Isaac nga pangitaan ta kaasawa hapti para ka na uay man si Rebecca uay man nila gin pamangkot anong opinion sang inistorya nila ini ginaistorya nila sini makita lang naton dira nga pagkatapos ang ilang party diri sa chapter sa verse 54 Madalom dira no verse 54 and they did eat and drink and he and the men were with him and tarried all night bilong nga gabi sila nagparty kag pagkaaga nagready na ang servant updon niya na si Rebecca siling nila tani sa verse 55 mapabilin siya anay diri for a few days at least 10 kag dason pwede mo na siya madala siling sang servant sa verse 56 hindi no I have to go now mapuli nako sa akon nga servant kinanglan ko na maglakat. Diri na lang nila sa verse 57, sila nila, okay, tawgon ta si Rebecca kung anong iyang mahambal sini. Manuglakat na sila na to kasadyan, no? Pero abyan, kita tanan may mga opinion kita, no? But the last say will be coming from God. Kung ano mas ato mga parents, di-respect din natin ng ato yung mga parents. Sila nila, pamakoto na natin siya kung anong gusto niya. So, sa verse 58, di pa mangkot nila Rebecca, dali di anay, maupod ka bala sa sininga babae, sa sininga lalaki, upod ka bala dito sa iya, bayaan mo din yung mga pamilya, no? Maupod ka to sa iya. Siling sang babae, siling ni Rebecca, I will go. Wow, no? Galumpat ng guro ang heart ng servant sa ginapamangkot nila si Rebecca kung maupod siya, no? Pero siling niya, maupod ko, no? Kita natin siguro yung batsagan natin ang kakalain-lain yung mga emotions sa mga mabilin kag sa kay Rebecca man nga maupod dito. Though makita man natin ang strong man ni Rebecca nung ay pasya kabalo sang sino ining lalaki nga ini anong lugar nga ang katuan niya siguro nabatian lang siya pero ay siya kabalo kung sino ining mapamanan niya but siling niya I will go and that is again a confirmation of God's answer sa prayers sining servant tingin padala ni Abraham. Abyan sa sining nga hapon do ka exciting sining atong istorya no pero pamangkoton ko ikaw may mga problema kabala sa imong family ang may problema ka bala sa imong family mismo sa husband mo sa wife mo ang Dios nagkatawag sa imo atong kanta kagina household of faith kung isa kita sa pagtuo when we are in a household of faith even when the strong winds will blow ang aton nga siling diri ang aton nga pamilya won't fall down matyagan mo bala daw matumba ng imong nga balay sini nga hapon kita naton diri nga ang servant nagpray si Rebecca nagupot even though she doesn't even know sang lugar sang tawo nga ini
sa akman pagkita na nila dira sa mga remaining verses, no, pagkakita niya kay Rebecca ginbaton man niya ini and he was comforted dito sa pagkamatay sang iyang nanay. Sa abyan ang ibang ginatanaw nila nga ang pagpangasawa is an escape sang kalungkutan. It's not that. You have to pray sa Ginoo kung ano gid ang iyang kabubuton. Kay amo na kung ang abi naton amo ini ang sabat pero lain ang plano sang Ginoo. Sa sini nga hapon abyan gusto ko ipangamuyuan ang imong nga pamilya. Kung ikaw man single sa sini nga hapon, nangamuyo man ikaw sa Ginoo that God will give you a godly woman or a godly man nga manggabuligay ka mo sa inyo nga pagserbisyo sa Ginoo, nga sa imo nga sa ikaw man ayan abyan sini nga hapon may mga problema sa imo nga married life, pangamuyuan ta man ikaw nga mag-abot ang mga strong winds nga ini kun ara na it don't fall down because God is there to preserve your family and your marriage. Salamat gid Ginoo sini nga hapon nga ikaw nagsiling and man shall leave his parents and be with a wife. Pero kung kisa Ginoo may mga problema nga nag-alabot sa akon abyan subong nga nagapamati, may problema ayan sa iyang married life, may problema sa iyang family, kunin naman Ginoo financial, Ginoo out of your mercy, out of your riches and glory, I pray that you would provide sa ising akon abyan nga nagapamati. Kung may mga problema sa bana Ginoo, kabay nga ikaw touch their heart, oh God, touch the husband's heart or the wife's heart Ginoo, that it would soften sa imong nga leading sa ilang family. Lord, ang imo nga promise nga kung ang mag-asawa or bound together, wala gid sang may makapatunga sini. Kung person man ang nagpatunga Ginoo, let them be reconciled. Kung ino man mga problema nagpatunga Ginoo, let them have peace in their heart nga ikaw ang maga-provide sa sining mga kinahanglanon. Kabay Ginoo ang akon man abyan subong base may nagapamati nga single and is praying for a partner. Kabay Ginoo nga i-search niya una ang imong leading, imong guidance, and you will give them wisdom Ginoo because it all boils down sa foundation. Diin naka-found bala ano ang foundation sang amon nga family. Ginoo, salamat sa sini nga hapon sa imo nga pagpanghatag sa amon sini nga kanami exciting nga love story, pero siguro ang akon nga abyan subong nagapamati may mga problema. Gani Ginoo, kabay nga hindi man lang nakahatag ini sang joy sa pagpamati sa istorya kundi nakahatag man sang answers sa mga questions Ginoo. Pagkabay nga ikaw gid bless ang sini nga family, ang sini nga akong abyan nga nagapamati Ginoo, reach out to him and touch him Ginoo. Kung may mga nagamalasakit, in the name of Jesus we claim healing. May nagmasakit ayhan Ginoo sa hindi na nakabangon, Lord, let your healing touch be upon this friend of mine Ginoo. Buwas Lunes na naman, kagkabay nga hindi kami magado ka-drag Lunes na naman, but we will be excited sa imong nga himuon Ginoo sa amon nga kabuhi as we go through this week again. And I'm also praying, Lord, sa amon nga mga teachers. On Tuesday will be World Teachers Day. Lord, give us patience as we continue to teach sa ang mga bata Ginoo sa bago sining new normal nga setup. May ara naga-online, may ara naga-modular. So we pray for patience and your provision Ginoo sa amon mga kinahanglanon sa adlaw-adlaw. And also I would like to pray for all parents who are helping us sa pagtudlo sa mga bata. Sila man Ginoo ang pinakalapit gid nga mga teachers sa mga bata. So I pray for patience, love gid Ginoo maga-overflow nga hindi lamang kami maga-after sa score sang bata kundi ano gid ang matun-an sang bata nga ini mapangabuhi niya Ginoo. And I also would like to pray Ginoo sa sininga station Action Radio sa mga nag-aalubra dila Ginoo kag sa management man, salamat kay Ginoo for this privilege of sharing your word through this station. I pray Ginoo nga ikaw man magahalong sa amon sa padayon namon nga pagbattle against this virus. Abay Ginoo nga ang safekeeping, ang imong precious blood will cover all of us. Kakuha naman Ginoo mga needs sang amon nga mga nga nag-ulubra dira sa Action Radio Ginoo, kabay nga ikaw man ang maga-provide, ikaw man Ginoo maga-embrace sa ila at these times kag magahatag sang kasiguruhan nga ang amon nga kabuy ara sa imo nga mga kamot Ginoo. Salamat sa sini nga hapon, and we also would like to pray for our government officials, the Bacolod and the national government, even as we are facing elections next year.
year. Kabay Ginoo nga ikaw gid naghatag sa amon sa guidance as we continue to listen, to update ourselves, and to educate ourselves uso sa mga candidates sa amon nga butuhon. Salamat dito sini nga hapon Ginoo. Salamat sa bag-o nga semana nga hatag mo sa amon. Let your name be glorified in our lives. And we bless you and we thank you and we love you, Jesus. We give you glory, we give you praise. In Jesus' name we pray, Amen. Salamat gid abyan sa imong nga pagpamati sa sini nga hapon. Ang ikaw may mga pamangkot o kung may mga prayer request Ginoo. Ako si Meselyn Daniel Zahula, pwede mo ako mag-text sa 0945-510-9818. Liwaton kong akong nga number. Pwede mo ako mag-text sa mga prayan account 0945-510-9818. Salamat yun sa sining nga hapon. Kagkabay nga ang pagpakamaayos ang Diyos mag-aupod sa aton tanan-tanan. Maayong hapon.